Sa number 7, personal nga ginaligar nagbaton sang suhol kung may ara gidman ginapasungka sang pamuno sang bitaw. Ginsiling ni Bacolod Traffic Authority Office Head Police Major Junji Liba na wala pa sang kasiguraduhan kung may personal gidman sang bitaw na nagbaton sang bayad gikan sa nadakpan nga rider. Suno sa iya na ang ginipatudlo sa mga tagreklamo kung sino man ang nagbaton sang ila bayad apang wala sila sa may makilala sa mga bitaw personnel. Dugang sang bitaw head, liwat nila nga ipatawag ang duha ka rider kag pamangkuton kung sino gid ang nagbaton sang ila kwarta. Nagaligar ang rider nga nagnegosyar sila sa personnel sang bitaw nga maghatag na lang sang 1,500 pesos kabaylo sang pagkuha sang ilang motorsiklo nga hindi na maglabay sa cashier kag wala sang resibo. Bisan hindi pa sigurado nga may natabo gidman nga bayranay, ginpasiguro ni Liba nga manabat ang natungdan kon mapamatud-an ang ini nga alegasyon. Ginpandaman man sini ang iban pa nga mga personnel sang bitaw. Ginpasiguro man sini nga ang bitaw wala nagatolerar sa mga modus o kon korupsyon sa iya liderato. Damlag pa ining rason sang pagsulong ni Councilor Al Victor Espino sa ilang atalatapan kag ginhalinan sang alegasyon sang pagpamahog sang konsehal nga may dala nga pusil. Pero suno kay Espino nakahibalo siya nga gun ban period na gani hindi matuod nga may ginataklo siya nga pusil sa pagsulod sa ila opisina.